Ginbasura sang Office of the Ombudsman ang criminal kag administrative complaints bato kanday Executive Secretary Ralph Recto kag anay Philippine Health Insurance Corporation ug PhilHealth President kag CEO Emmanuel Ledesma Jr. Ini ang may kaangtanan sa pagsaylo anay sang 60 billion pesos nga reserve funds sang PhilHealth sa National Treasury sa taong 2024. Suno kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, ginbasura nila ang mga reklamo nga technical malversation, graft kag plunder batok sa duha bangod sang kakulangan sang ebidensya o kun inisyal nga ebidensya agud mapasakaan sila sang kaso. Nag-ugat ang kaso sa pagsaylo sang sobra nga reserve funds sang PhilHealth nga ginalegar sa mga nagreklamo bilang illegal nga paggamit sang pondo sang gobyerno nga mahimo makadala sang risgo sa mga programa sang pungsod para sa pag-atipan sang ikaayong lawas sa mga Pilipino. Matandaan nga ginmando na anay sang Korte Suprema nga ibalik ang pondo sa tong Disyembre 3, 2025. Kung balikan, ginsaylo ang pondo suno sa Department of Finance sang tion nga sa Recto amo pa ang tiglikom sang amo nga ahensya. Iniagod nga mapatuman suno sa Department of Finance ang isa ka espesyal nga probisyon sa 2024 General Appropriations Act o kun GAA kaangot sa paggamit sang unprogrammed appropriations. Sa 40 ka pahina nga Consolidated Resolution sang Ombudsman, ginsiling sang talatapan nga dakitaan nga ang mga tikang ni Recto ginhimo sa maayo nga intensyon o kun in good faith kag insidenta lamang sa iya ministerial nga katungdanan nga magsunod sa isa ka legislative mandate. Ginpabutyag sang Ombudsman nga ang kriminal nga salabton para sa technical malversation nagakinahanglan sang pamatuod sang intensyon o kun proof of intent nga maghimo sang ginadumilian nga buluhaton nga wala napakita sa mga nagreklamo. Dugang pa sang Ombudsman, ginbasura man ang kaso nga plunder matapos wala sang ebidensya nga may bahin sang 60 billion pesos nga gingamit para sa personal nga kinahanglanon o kun benepisyo sang respondents. Ginpaatag man sang Ombudsman nga para magmadinalangon ang kaso nga plunder, kinahanglan may pamatuod sang pagtipon sang ilegal nga manggad o kun ill-gotten wealth nga klaro suno sa Ombudsman nga wala sa sini nga kaso. May kaangtanan naman sa administratibo nga aspeto sang kaso, ginbasura man sang Ombudsman ang reklamo nga grave misconduct batok kay Recto bangod man sa kakulangan suno sa ila sa nagakaigo nga ebidensya. Ang administratibo nga reklamo batok kay Ledesma ginbasura man bangod sang kakulangan sang jurisdiksyon bangod nga nakabiya na siya sa serbisyo publiko sang ginpasaka ang mga reklamo sadtong Marso 2026.